Mga residente naman sa nabukid nga bahin sang Negros Occidental, nagapanawagan sang gilayon nga aksyon sang gobyerno sa natipag nga mga dalan. Ilimnon nga tubig ginakabalakan sa pagkaguba sang pila ka mga water source. Yaring balita ang atong gintutukan. Bango sa makusog kag wala untat kapag ulan humalin sang weekend. Lunes pa lang sang agahon, amat-amat na ginlamon sang duta ang ining alagyan sa Sitio Tambara. Sakop sa nabukid nga bahin sang Barangay San Fernando, Talisay City. Si Catherine, ginakulbaan sa matamat kapag tiphag sang duta malapit sa iya balay. Siyempre, ganila gabong bation lang sa balay daan. Haralang balay ko daw. Bango sa landslide, sarado sa dalago nga salakyan ang dalan. Naga 1212 ang mga residente pasaka sa babaw. Ang ining water pipe nga nagasupply sang potable water sa lugar ang ginhigtan sa mga residente agud indi mautod. Ang ilang ginakablakan, tubtubsan o malawig ang ilang higot sa tubo. Isa sa nakakulbaan manamon nga te potable water kung mabardaw ni siya hindi na makaway na tubig ang Barangay San Fernando kag ang Barangay Dos Hermanas. Sa Sitio Tambara, wala too ang mga daalan nga ginaab-ab sang landslide kag madugay na ini nga ginareklamo sa mga residente. Makapila man ka beses nga naguntat ang pagkayo sang dalan gamit ang mga heavy equipment bangon sa delikado nga sitwasyon. 10 years na kami diri, problema na oo. Kaso lang, we do not know no, kung anong priorities ng government. Kaya kada local government units, they have their own priorities. There are some officials assigned in each barangay. Ginapaabot sa mga residente ang pasalig sa provincial government kag Talisay City LGU nga disponihan ang dalan kag water pipe antes pa magdulot sang trahedya. Namutikan man ang pagtiphag sang duta sa pilakabahin sang Don Salvador Benedicto sa Purok Cobra, Barangay Igmayaan. Nakuhaan pa sang mga katapos sa BFP ang hitabo sa kilid dalan. Sa Silay City, pilaman ka pamilya ang gin-evacuate sa Sitio Tayap sa Barangay Patag agud mapaiway ang aksidente sa pagtiphag sang duta. Isang cafe sa Lantawan ang temporaryong ipauntat ang operasyon bangon sa soil erosion. Sa isang press briefing, ginpahayag sa Kapitolyo nga may isa ka lalaki sa Sagay City ang ginapangita matapos ginapatihan nga naanod sang tubig baha. Sang ini ang nagtuyo nga magtabok sa suba. Padayon nga ginakuha ang impormasyon na tuhoy sa ining nga report. Upod, Karinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.